Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalina sang mga balita lokal. Nag-issue si Bacolod Mayor Bing Diaz ang Executive Order No. 41 nga nagapalawig sang General Community Quarantine o GCQ Heightened Restriction diri sa may Bacolod City tubtob Hulyo 31. Una ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pagpalawig sang GCQ-HR sa Bacolod upod man ang probinsya sang Capiz kag Aklan na tubtob Hulyo 31 nga kuntani magatakop na sa Hulyo 22 sa konsubong adlaw. Wala sang pagbago kung maging dugang sa guidelines sa gin-issue nga EO 41 sang alkalde. Bot silingon nga ang mga probisyon sa Executive Order No. 39 kag Executive Order 39-A ang magapabilin sa gihapon kag magalawig tubtob Hulyo 31. Plano sang gobyerno probinsyal nga bakunahan sang AstraZeneca vaccine sa mga health workers sa Negros Occidental nga fully vaccinated sang Sinovac vaccines. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ining kabayan sa booster shots sa matagan sang dugang nga proteksyon ang mga medical workers kontra sa mas makatalagam nga COVID-19 Delta variant. Ginbasihan ni Diaz ang natabo sa iban nga pungsod ilabi na sa pungsod Indonesia sa din madamo sa mga medical workers nga nabakunahan na sa ikaduwa nga dose sang Sinovac apang natapikan sa gihapon sang COVID-19 kag ang iban ang nagkalamatay. Ginpahayag man sa opisyal nga ginatunan na sa Provincial Health Office kung ang booster shots ang pwede man nga mapatigayon sa Negros Occidental. We are suggesting using our own procured bilang mga vaccines sa AstraZeneca kung base pwede kita ka-booster sa aton healthcare workers because of the experience in Indonesia that though fully vaccinated with Sinovac, wala nakabulig sila sa aton Delta variant. Dapat yan si Provincial Administrator Diaz. Nagmando si Governor Bong Lacson sa mas stricto nga protocol sa nagasinulod ako ng inbound passengers sa patulong diri sa may Negros Occidental bangod man sa pamahog sang Delta variant. Ini ang base sa Executive Order No. 21-38 nga ginpermahan sang gobernador kag ginpagwa sumbong nga hapon. Nasaad sa mando nga ang magabiyay padulong sa probinsya ang required sang ESPA sa permit. Stay safe.ph application kag negative RT-PCR test antes ang pagbiyahe. Nagatanyag man ang probinsya sang voluntary swabbing upon swab and go nga pulisa kag ang libre sa mga inbound passengers sa airports man o kon seaports. Ang mga inbound passengers nga mag-avail sa sini nga serbisyo ang required nga magpaidalom sa RT-PCR test kag magpaidalom man sa quarantine facility samtang pending pa ang resulta sa ila RT-PCR swab test. Sa dugang pang balita lokal, gain klaro ni Bacolod City Councilor Israel Salazar nga hindi na kinahanglan pang magpakig-angot sa iyang opisina mga overseas Filipino workers o OFW nga kinahanglan nga magpabakuna. Sano kay Salazar sa piyak nga senior citizens ang ginaprioridad sang Johnson & Johnson vaccine ginakomodar ang mga OFWs nga natala nga magbalik trabaho sa luwasang pungsod. Gain pahayag man sang konsehal nga kinahanglan lang sa mga OFWs nga magpakita sang pruweba nga ginapabalik na sila sa trabaho kaangay sang kontrata. Pero hindi ka mag-organization siya. Diretso gaya sa iyan yung programa sa siyudad ng Bacolod, no? Iyan na itong EOC, kagipag sa Mayor Bing Diaz, mag-diba sa EOC. So, pag-qualify ka naman lang niya sa vaccine, diretso ka na yan sa government center. Ano mga ginagaling, why kasi ma-anticipate na aming sa mga kadamo, pinapatawag, abroad, mabalik na. Dapat yan si Bacolod City Councilor Israel Salazar. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa kadalaga sa ining nalumo sa suba sang bago sakop sang Sitio Andulao, Barangay Kudkud, siyudad sang San Carlos, Hulyo 22. Gingklalang biktima kay Marty Blanco, kinabulabanta 18 anyos, kag nagapuyo naman sa may sitio apog-apog sa Mumanya Barangay. Sunod sa mga residente ang biktima nagkadto sa kadlawan sang iyang himata apang nagpaligo sa suba kag nalumos. Gintinguan pa kung tani nga luwason at sang pumuluyo apang ini ang wala na sang kabuhi sang masapuan. Ang lugar sang natambuan sa insidente ang tuman kalayo sa syudad. Padayon sa karon ang investigasyon sang otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time at KB.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Nasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time sa may mga fatty liver mag-exercise. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Nakarecord sang dugang 12 kadugang local cases sang Delta variant sa Pilipinas ang Department of Health nga nagresulta sa 47 tanan ka mga kaso. Sa giging pagwa ang report sang DOH, 3 ka mga kaso ang gikan sa Metro Manila, 6 sa Region 3, 2 sa Calabar Zone kag isa sa Region 5. Pero sunod sa DOH, ini nga mga kaso ang ginakabig nga recovered, pero ang ilang outcome ang gina-validate sang regional kag local health offices. Sunod sa departamento, kinahanglan nga ma-enhance sa mga lugar ang mga pulisa bangod sa mga ilabi na sa mga bago nga Delta variant cases sa mga lugar nga mayroon sang pagsaka sang infections bangod posible nagapadayon ng local transmission. Nagpanugyan man ang DOH sa otoridad nga pasakaan ang ginapadala nga samples para sa genome sequencing ilabi na sa mga lugar nga may spike o kon clustering sang kaso. Sa 47 tanan ka mga Delta cases sa Pilipinas, 36 ang recovered, 3 ang napatay, kag 8 ang active cases. Magapatigan ng Kongreso sang pagpangusisa kung paano gingasto sang gobyerno nasyonal ang pondo para sa COVID-19 response. Sulod kay House Speaker Lord Alan Velasco, ang lower chamber may sang poder nga mag-usisa kung paano gingasto ang kada sentimos sa kontra COVID-19. Wala naghatag sang detalye si Velasco kung saan o patigayon nun ang investigasyon. Sa tong Hunyo, ang Committee of the Whole sa Senado ang nagpatigayon man sang investigasyon angon sa gingasto nga pondo sang gobyerno karon nga COVID-19 pandemic. Ginpahayag man sang kongresista nga bukas kag handa ang Kongreso nga maghatag sang dugang nga pondo para sa tigang sang gobyerno batok sa COVID-19. Ilabi na sa tunga sa pamahog sang Delta variant. Sa katapusan nga balita national, suportado ni 3-term Senator kagkaroon Deputy Speaker Loren Legarda ang Department of Education sa training sang farm schools sa 20 tanan ka mga schools division sa Western Visayas. Sunod sa ni Senador, author sang Rural Farm Schools Act, ang pagpasanyog sa sektor sa agrikultura kinahanglan mangin kabahin sang development plans sa bangod dili nakadepende ang food security sang Pilipinas. Ginpahayag ni Legarda nga ang farm schools ang isa sa nakita sindi nga epektibo nga pamaagi
para matagad man sa oportunidad ang agriculture workers nga hanason ang ilay ihibalo sa bagong nga mga approach sa agrikultura kag teknolohiya. Ginadusuman sang anay senador nga pabaskugon pa sang gobyerno ang iban pa nga programa kag bulig para sa sektor sang agrikultura. Sa balita, una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes Hulyo 22 sa tuig 2021. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!